Kumusta naman mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati kag syempre welcome sa aton pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan. This is my life, no? Webes nga adlaw Abril 7, tuig 2022. Ang aton man pagpangamusta sa inyo sa karon nga kapunanon nga sa diin ang bilog na iton nga adlaw. Halin sang kaagahon na masiling na iton nga buan na isang ulan na sa inyo dira. Kamustang inyo tag sa kalugar sa amon diri sa Dakbanwas ng Bacolod. Of course, maulanon man ang aton sini panahon kag pagkatapos magluwas man sina may ara nga magulpi lang siya na magulpi lang siya may ara man nga may matinong siya, and then kabay pa, no? Siling nila, amo ini ang maulanon iya, nga pala abuton nga Semana Santa. Pero makitag man tada karon update sa dalagan sa aton sini panahon. Mga musta na kita sa aton dira mga palangga nga mga tagpalamati nga sa ila sini mga radyo, no? Sa inyo mga lilisuan 684 kilohertz. Updanay kita sang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma dari sa This Is My Life. Tub-tub-tak na alas 3 sa siniiya nga hapon. Lingawin na itong kamo. Lingawin na itong kamo paagi sa pilaman ka mga updates nga itong man nga mapalabot sa inyo. Ang sulat nga itong man nga mabasa para sa inyo. Upod man ang inyo sini nga mga maayo lang nga mga komento. Mga inyo ay any reactions, basta maayo lang nga reaction, ginapaboran gid na itong ina. Kag pwede man kita magkahatag question, makahatag sang aton personal nga opinion nga basi pa man lang makabulig sa aton sini letter sender na karon iya nga hapon nga aton man igadulong sa inyo. Kag syempre sa mga nag-upload naman ara atong text hotline sa inyo mga radyo basta may cellphone lang no na pwede ka mo ka-text sa itong text hotline ang inyo man mga reactions sa karon. Ara nga itong sa text hotline 0963 7570874. Again, 0963-757-0874. Ang mga may data naman dira or internet access ara updanay kita FB Live via Facebook page sa Action Radio Bacolod. Na updanay kita dira kag syempre sa FB Live may ara kita dira chat room nga ara man kamo maka send sang inyong mga greetings, mga comment, suggestions, any lang. Bisan ano lang nga mga mensahe man, basta mga maayo lang. Kag hindi makahalit sa itong isig ka pareho. Na? Gani, relax lang ka mo dira. Kag magluwas man sa This Is My Life, nga live sa karon pila man ka mga public affairs program or tanan nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod inyo man dira makit-an. Mga balita nga matipon sa Amo News Center, mga breaking news dalag ko nga mga balita nga nagakatabo, yes, pwede ninyo ma-like, pwede man ninyo ma-share, pati ng ating mga public affairs program para ma-update man naton ang aton mga himata nga ato sa malayo nga mga lugar, kung di man sila nga bahin sa Pilipinas, o kung diin man sila nga bahin, no? O kung diin man sila nga bahin sa kalibutan sa kutob man sang aton sinimalabutan. Gani, relax lang anay kamodera, no? Kag, pwede man kita maka-updenay sa aton sini website or sa YouTube pagyan, no? Sa YouTube, search nyo lang, basta nami ang internet access dira, no? Action Radio Bacolod. Kag magluwas man sa itong sini YouTube, ara man ang website sa Action Radio Bacolod. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ugdanay kita. Pero sa karon iya nga maulanon nga panahon, samtang kamo dira do kanami lang ibarikutot ang iba nagapasaway bisa nagaulan. Abi hindi kamo magsulay sa ulan. Kabalugid kamo kung anong aton ginahalungan. Gani relax lang kamo dira. Abi palibog ita Wilma. Abi panumdum kamo kung ano ang pwede sa luhan sang aton sa ni pamilya. Nga makahatag man kaayuhan, hindi nga kung ano ba lang ang mga bagay. Ilabi na mga kabataan, mga anak, hindi magpasobra, kung magwa, ha?
Asa gihapon bisan gaulan avenue safe kamo hindi. Gani bisan nagaulan pag magwa ang inyo face mask sa gihapon ay ito man gina-remind. Kung magwa gihapon kan mo inyo alcohol balon gid. Ara sa damo tao syempre ang social distancing himuon naton sa gihapon. Gani relax lang dira. Kag magluwas man sina Tita Wilma aton man tag sa ka-horoscope bantayan karon aton man igadulong sa inyo tag sa zodiac sign gani okay lang pero ano pa niya ganyo da pa-share naman kung ano ang ginsaluhan sang aton sini pamilya. Pero yes, gamay lang gid mahatag kita update no sa nakuha na iton iyang dalagan sang aton sini panahon from Pag-asa no. Weather advisory number 6 na ini. Yan. Kay alas 10 ang aga ni nila nga update. Nangin isa na ya ka tropical depression ang ginamonitor no. Ang ginamonitor na ang ginamonitor sing aton State Weather Bureau nga Pag-asa nga low pressure area. Bagay naman nga mo ining nagadulot sa mga pagulan-ulan sa aton pungsod kag ginabulubanta ini nga magasulod sa aton part or Philippine Area of Responsibility sa mga masunod nga mga inadlaw na sa pihak sang aton gina-eksperyensya karon nga panahon sing tig-ilinit tituod gid man tidawe di bala kag yes, nasiplatan ang bagyo sa bahin sang sidlangan nga bahin sang Mindanao, di ba Tita Wilma? Ara sa east-northeast of Hinatuan, Surigao del Sur. Amo na ang pagbana-bana sang Pag-asa. Kag ang puwersa sang hangin, pilang puwersa sang iya hangin? 55 km por hora nga may pagmadlos nga nagalabot sa 60 km por hora ang iya sinihulag panakatundan as mentioned ni Tita Wilma kag kada sigon 10 km por hora. Ay oo. Ang low pressure area naman nga ginamonitor kahapon sa Guasang Philippine Area of Responsibility na alas 8 sang aga na nangin bagyo nagin man siya pero tropical depression sa gyapon siya kag padayon man ang monitoring sa tropical depression nga ini kag makit-an nila suno sa ila nga may posibilidad nga magasulod ini sa aton nga pungsod sa aton Philippine Area of Responsibility. Kag sa gihapon apektado na may upod man nga intertropical convergence zone nga mong nagaapekto diri sa aton sa Visayas kag Mindanao. Kag sa mga masunod naman nga mga inoras na masunod nga 24 oras ang LPA or low pressure area magadulot naman sang kasarangan tumabas ko nga pagbubo sang ulan sa Visayas, sa Caraga, Northern Mindanao kag Zamboanga Peninsula. Samtang magkanay tubtub kasarangan man nga may ara pa nilagsa nga pagbubo sang mabaskog nga ulan ang maeksperiensyahan sa bahin sang Mimaropa, sa Bicol region kag iban pagin nga bahin sang Mindanao. Ti sa idalom sa siniiya nga kondisyon, lapta-lapta may ara man maka-eksperyensya, lapta-lapta nga mga pagbaha kag may ara man nga landslides nga maeksperiensyahan dulot naman sang sige-sige nga pagbubo sang ulan. So sa gihapon kita no sa aton dire mga kauturan especially sa mga lowland areas, sa mga lugar nga sa diin dasig bala kamo bahaon no magluwas diri sa amon sa Dikbanwas ang Bacolod no sa mga lain-lain man nga kabanwanan kag kasyudaran diri sa Negros Occidental kag syempre sa mga kaiping naton nga mga probinsya kag sa iban man nga mga kaislahanan malapit diri sa Negros sa dalagan man sang inyo panahon ari man kita na kag kinahanglan lang sa gihapon ang aton pagpahinumdum sa inyo nga maghalong kita sa tanan naton nga ihulag preparar lang kag magulo aligmat sa nahambal na naton samtang wala pa dapat magpreparar na kita. Hindi kita maghulat sang oras nga sa diin mga kap kita bala kag magsalasala kung anong aton mga kinahanglan nun.
So, kabalo kita nga kita tanan nagapamigado sa karon tungod man sa resulta sa pandemic, magluwas pa sa ning epekto sa pagsaka sa mga presyo sa mga produkto sa petrolyo, apektado kita tanan. Pero kung maninguha kita, nga may ara kita hulagon sa sulod sang aton, pwede malay mahimo man naton hindi bala. So, samtang may panahon kita himuon man naton ina. Bisan gamay-gamay lang para hindi mabudlay para sa aton. Especially kinanglan may bugas kita na. May bugas kita, may asin kita, na may utan-utan kita dira kung ano, kung may araman sa palibot, salamat na kay kabudlay. Silingay niya, bisan may uga na lang titawi. Kung may nabilin pa kamuda iban, nga may nabilin nga mga canned foods na. Kaya pwede mo lang utan, subakan mo mo o kung lunuran mo, na, di ba sila nila, lunuran mo sang sardinas, may butang sa sardinas, munggo kag ubad sa saging, abaw, apa mo, kinanglan mangin resourceful man kita, or may ara, kamuda, bisan, ako namin, dahil nyo bibugas, pwede man tada ka hanggop na pa. Anang butangan talang tanglad, di ba? Kaya tapos, butangan talang chicken cubes da, or something na magkapasabor lang. Hindi bukaan mo itlog, nan. Di meros kaldo, ang guwa, no? Kinahanglan lang. Muna siling na itong kabalutab lamangita paagi para sa aton. Inog salayo sa sulod sang aton sinipuluyan. Ilabi na sa karon nga panahon nga tama, give ka puraot. Okay, puraot. Alawin na 46 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang nga. Okay lang na Tita Wilma, na. Katuanan na nato ng mga produkto sang Dr. Alfred. Siyempre, mga produkto sang Dr. Alfred's 100% pure mango. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Leones! ACS Leones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action. Okay, sa ito na dira mga naka-online. Hi and hello. Yes, good afternoon, Tita We. Boara, si Inday. Red Ruby Hinovia, maming, kamusta ikaw? Kamusta yung pamilya? Paamo ka na bla. Kay Sir Jean, Hinidino Cadiz, good afternoon. Wams, kag sa Bat 78, keep safe sa tanan. Bat 78 sang Bata National High School. Okay, masugod si Tito Wilma sa mga greetings niya. Shout out from Victoria, siling ni Inday Bella Rindon. Hi, Inday Bella, kamusta dirang panahon iya sa Victorias? Maulanon man. Okay. Randy Riego, hi. Okay. Ano naman na, vlogger, personal vlog sa Sipalay. Okay, mga Sipalay, noon dira mayong hapon man. Inday Lani Tolentino, mayong hapon. Tita Wilma, sa imo man girl, na? Thanks for the big heart. Good afternoon lang. Inday Lani, tagadiin ka, paamo ka na. Pamangkot, chikadora, guess the well. Okay, Wilfredo Ninial, mayong hapon, Ma'am Wilma. Yes, Ma'am Ana Sinoro. Yes, mayong hapon man, Ma'am. Salamat. Aaga ulan naman siling ni Ma'am sa La Carlota. Marilo Trevilla Catinoy, good afternoon, Action Wilma Sugaton. Salamat, gid. Araman sa Serufino Eragabino. Okay, I am watching. Serufino, ginpalabot ko na to kay Nanay Clemencia ang imo mensahe. Salamat gid kuno nagayuhom gid siya kang malipayon pagkabati niya, na. Ma'am Marjorie Ward, yes ma'am, good afternoon. Tita We, pagwit lang ko sa Sitio Bahay, Kaliling, kay Tatay Crisanto Tolentino, Robilyn Bades, Rhea May Diaz, kay Tuto JP, kay Christopher, kay Baby Ren, sa family Diaz, Galon family, Spinosa family, always gid na sila. Nagapamati, tita, kay nice gid sang voice mo. Ay buyag, salamat gid ha. Pahulam lang na sa Anton para nga makalabutan na kita. Martin Aliling, good afternoon man kay Sir Meleli Oligo. Gaulan man dira sa tangob sa Banes Cafe. Sir Melili, live ko ni sa Banes Cafe tangob. Gapamati sa may tangob nga programa, Ma'am Wilma, This is My Life. Salamat, Sir Junel. Si Junel Remotigi Kanaya. Hi, siling nito to Junel. Kag tamyaw man, please, Ma'am Vanessa Stark, kag Document Mayo, Jinky Dialigdo na wala mar, and Alex Montesa, halin man ina kay Sir Meleli Oligo, ana. Namit bang hambal ni Ma'am Marjorie Ward? Ang diin sa tun na yun ang manamit, Ma'am. Ngagin pang mensyunar ko kay kadamo, no? Nami ko, no? Pero subong og to, never mind. Meleli Uligo nga kung sudan, linapuhan iya nga okra, Ma Marjorie. Linapuhan nga okra, nga akong sudan, nami na ng kaon, kuya. Okay, Joseph Pacifico, good afternoon to watching live from Mayor's Office, San Enrique. Okay, kay Kathleen Tabares, kay Veronica Tilana sa kag SB Philip Aison or Philip Saison. Thanks, Gid, to Joseph
Pacifico, no? Sa mga taga San Enrique, dira mayong hapon gid kag madamo gid nga salamat sa inyo. Dira sa gali sa may ano gani, Sitio Ubos sa San Enrique mayong hapon man. Kay Manang Helen Bacauco kag kay Manong Joe, yes, banan ni nang Helen mayong hapon man dira. Salamat gid, kamusta lang dira sa inyo. Sinoro kag Pilar family ga monitor gid every day. Thank you. Well, thank you very much gid no. Hambal ni sa Rufino. Salamat man sir. Ang munggo nga may ubad. Oo, ma'am no, namit gid man ang munggo nga may ubad dason ining may tanglad, ma'am no. Nabisan wala subak, okay lang na, or if not nami pagid kung may Bisaya nga manok. Aba, may dugang ka naman. Okay, machinon lang na Ma'am Mards na. Okay, so relax lang kamo dira anay, ano, balikan lang kamo ni Tita Wilma naman dugay-dugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax, Floor Wax,
Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, please greet Bishop Emeritus Vicente Navarra on his 60th sacerdotal anniversary. Likewise, to Reverend Father Rolly Escobedo on his 30th sacerdotal anniversary today. Thanks a lot. Stay safe. God bless you and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Yes, Ma'am Lani Hiromiano. Mayong hapon manda. Ara lang siya ga-monitor sa iton program. God bless daw na. All the way from Hibuan, Capiz. Kag si Ma'am Ruchel Fulgencio Susana, dira lang anay pero relax lang. Kasi Tita Wilma magabasa sa aton sulat sa siniiyang nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kagkapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong letter sender, taga Bacolod siya, ano? Taga Bacolod, isa ka Iloy. Isa ka Iloy. Balatyago naman isang Iloy mangibabaw kag nagaproblema siya subong, no? Nagapatawag siya sa ngalan Beatrice sang Bacolod. Beatrice, pasensya na, kay ginlipot ko lang imong sulat para sa aton, ha? Okay, ang mensahe ni Beatrice sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Sa mga upod man sa FB Live, kumusta man sa inyo kag sa tanan nga mga taga-Action Radio. Tita Wilma, ako isa ka Iloy. Siyempre may bana kag may kabataan. Tawag lang ako kay Beatrice sang Bacolod. Ang akon problema na tungod ini sa bana ko nga hindi niya mabaton ang pagkatao sang isa namon kabata. Naghambal siya nga wala siya sang bata nga agi, no? Or silver iodide. Agi amo nila kay amo ginang term niya, no? Abi mo ginakastigo niya ang bata namon tungod halin sang gamay pa. Wala gid ini makita nga may palatandaan nga babayi ang iya balatyagon. Kasan ugid lang namon na talupangdan ang iya mga hulag kag paghambal nga pareho sang isa ka babayi. Siguro ina tungod pulos agi ang iya mga barkada. Kag kalabanan may kaugalingon nga parlor sa diin permi siya nagaupod kag didtuman naga-standby. Gani pati siya nakatuon naman sang pag-manicure, pedicure, mag-makeup kag iban pa. Maayo man siya makigbagay sa mga tao.
gani naga-income man siya tungod sa iya pag-extra sa parlor. Madamo siya sang customer nga nagapangita sa iya tungod maayo siya mag-obra. Kag may ginaangkon gid siya nga talento bilang isa ka beautician. Ang problema, Tita Wilma, naluoy ako sa iya. Tungod, wala gid sang adlaw nga hindi siya makatilaw sang pagpitik sang amay niya sa iya. Husto lang magtulo ang iya luha kag mag-agay-agay kung tapungulon ni Papa niya. Ang ginakahadlukan ko lang basi bala kung mapuno siya kag maglayas, magpalayo sa amon, kag hindi ko na siya makaupod. Palangga ko ang bata ko nga ini, Tita Wilma. Tungod, bisan agi siya, hindi siya pareho sang iban. Mabuot siya. Galing problema gid ang relasyon nila nga mag-amay. Ano man mayo ko nga himuon, diri lang kutob, madamo nga salamat, Beatrice sang Bacolod. Okay, sa imo Beatrice, salamat kag maayong hapon. Salamat gid sa imo man pagpaambit sa amon sa bahin sang imo kabuhi. No, isa ka bahin sang imo kabuhi nahanungod sa pagkatao sang imo anak. Ining masiling kita agi tumboy, kung ano may mga transgender nga ini, tao man sila, na? Tao man sila pareho naton, di ba na? Tao man sila pareho naton, kag tao man sila nga dapat naton respetuhon. Kung may ara dira iya nga, hindi gin man na malikawan, pareho man sa mga normal nga babae, kag normal nga lalaki, nga may ara nga mabuot, may ara maayo, may ara hindi maayo, may ara man nga bastos, di ba na may mga amo sina. Pero, maswerte gani kamo nga mag-asawa, kay nga suno sa imo, mabuot ang bata mo, kag wala sa'yo nagabato sa iya amay. Husto lang siya magpatulo sang eluha kung padapatan siya sang kamot, no? Kaya nga, hindi na natin malipod, hindi na natin matago sa karon iya nga panahon. Di ba la? Hindi naton ina matago sa karon nga panahon. Uso na ya ang pagladlad, na masiling naton ladlad sang iya saya ang lalaki nga may balatyagon sang isa ka babae. Lain sang una nga nagapangipi-kipi pa kag nahadlok magpakita sang ila matuod-tuod nga kolor. Subong niya hindi. Kung kaisa makasiling ka, ay kanugon na. May kasi, buara lawas ng bata, kanami sang height, kanami sang lawas. Abaw pagulpiki ay kag pagtaas ang kamot, kag ang mga tudlo nagkiming. Ay ka, no, masiling ay, pero makitaan mo bala ka formal, no? Magluwas lang na sa iban nga daw haras-haras, no? Inayatuod, magkahambal niya si Tita Wilma kay kita sang aton mga mata na ina nga mga klase. Kay kung may ara na sa ila, sa mga normal nga mga kabataan, normal nga mga tao, may ara man amo sina, di ba la? Kag sila masiling kita nga hindi naton baton ang ila pagkatawo na hindi gintuga man sila sang Dios. Pareho taman sila. Gintuga sila sang Dios nga may laragway man. O galing ang balatyagon lang nila iya ang nagbaliskad. Babae ang lawas pero lalaki ang balatyagon. Lalaki ang lawas pero ang balatyagon babae. O, amo na nagdiferensya. As long ang imo bata wala nagapasaway, wala nagabinastos, wala nagahimo sang malain, palangga respetuha kung ano siya, doon mo ka na bala, na? Kag sa sitwasyon sang inyo bata, ay naluoy ko bala magsiling inang padapatan sang kamot tungod amo na hindi madumduman ko naman isa ko kaihado na nga amo na pero ginhambalan ko ang amay. Sa pagtanaw ko siguro sa anak ninyo Beatrice, no?
wala na siya nalatnan, kay hindi niya makalalaton na. Wala na siya nalatnan sa mga barkada niya nga naupo dalin sang una. Ara na iya, duna na ina sa iya, ang iya balatsagon nga babayi, nga late na lang, no? Late na nagwa sa iya, kag napakita niya. Do something na amo sina. I don't know, depende man siguro sa inyo pagtanaw. Kaya ako hindi man ko perfecto mo. Sa akong pagtanaw, kag sa ako na batyagan is amo sina. Ini nga siling pagkatao, makiay na day ng baby, ay agi, manampulong, manapungol ng baby nga babae, ay ano ni bata ko tumboy. Hindi na iamo, no? Hindi na amo. Kung babae yung balitsagon niya, babae gina. Kung lalaki, lalaki gina. Amo na lang na siya siguro. Ako naluoy ko sa imo anak. Kay tipin sa ron mo, malakat siya, makabulig siya mo. Kita naton, mapuslan siya, kag maayo siya nga bata. Kay malakat siya, upo siya sa iya mga amigo, ting mga amigo niya, ang mga amiga niya, mga kaworks niya, nga mga bading man. So, sa imo may ara parlor, ting nakatuon man to siya manicure, pedicure, ano pa nang nabalaan nila, pang makeup, no? Haircut, paano pa kadamo pa sang ila sila nahibaluan. Damo na sila skills and talents. Sa tutod, I'm sorry, ara pa siya mo sa punta sa dila ko. Ang akong init-init. Sa tutod, no? Sa realidad sang atong sosyudad, kung lang tawin naton, kadamo sina sa ila. Mga maalam. Mga maalam ga excel na sila ya. Kung diin man sila. Kung sa ila man career, no, sa ila profession, kung diin man nga nagagwang ila sini mga abilidad, ang ila sini mga talento, kag makadalayaw, masiling may magasabat nga na makadalayaw diya tawing makadalayaw ya, pero yung iban ni sulumpa. May nabatian ko na bala mo. Pero depende na sa ila. Sa nahambal na naton. Kung kita ginikanan, kag may ara kita sina nga bata or mga bata, giyahan lang naton kag ipaintindi sa ila. Wala question kung ano man ang inyo balitsagon, kag kung ano man ang pagpati ninyo, kung ano ang inyo pagkatao. As long as nausoy ninyo ang husto nga banas, as long as nagapati kamo nga may Dios ang kalibutan, amo na bala, nagahimo kamo sang mga maayo, okay lang, di ba na? Gani, kung ako sa imo Inday Beatriz, sugilan nuna, kag istorya, ang imo sinipalangga nga bana, ang imo sinibana istorya sa maayad-ayad, dira, nga hindi na husto ang ginahimo niya nga pagkastigo sa bantay ninyo, kay nga hindi niya solusyon, Hindi na iya solusyon para magbago ang iya pagkaagi. Kay kung agi or tumboy ang iya sinipagkatao, magapabilin siya nga amo sina. Depende kung inyo eksplikaran, paitagan, kung magsunod, kag basi pa malang mag-transform, okay. Pero kung hindi, basta maayo lang, okay, gini na. Batunon, sa imo, feeling ko, although wala mo na hambal, nabaton mo na ang pagkatao sang anak mo sa imo kaugalingon, sa imo kabuhi. Ang bana mo na lang. Wala na siya mahimo. Basta maayo lang hinimuan niya. Batunon niya sa matawhay, batunon niya sa bugos sa iya balatsagon, ang pagka-binabayi sa bata ninyo. Kaya hindi man siya perwisyo sa pangabuhi ninyo, di ba la? Hindi siya perwisyo, kundi makabulig pa siya sa imo. Dako nga bulig ang iya nahimo para sa inyo. Kag may posibilidad nga kung ma-develop pagid ina, kag magtutong pagid siya, makahatag pagid siya dungog sa inyo, paagi sa iya sini iyang duna nga talento na magsiling balag gifted siya sa amo sina nga talent. Tuod na iya gapatigig ko na iya. Kay gapatigig ko nga ining mga agi ni mga tumboy, gifted ini sila. Kung magabila may ara sila kaugalingon, may ara sila talent nga wala sa iban. Gapati man kamo, kay nakita ko na iya mo, may ara sila abilidad, may ara sila skill nga wala sa iban. Matalupangdan mo
nga abi mo ang Beatrice matalupang dan mo nga ay madamo gali sang nabalaan ang mga bata ko nga ini bisan amo ni siya madamo siya sang nahibaluan madamo siya sang abilidad nga mapuslanon gid kay makabuli gid sa amon sini pagpangabuhi ay ipainchindi mo na sa banaber mo ay painchindi mo na kay bana mo kay importante eksplikar mo lang ang dapat eksplikar sa iya batunon ninyo nga mag-asawa nga nakaangkon kamo sang amo sina nga klase sang bata pero mabuot maayla mapisay namo na bala mapuslan kabalo mangita kwarta kag mabinuligon malipayon do something amo na blan di ba na kag inaabi ninyo someday ay ano man mapabugal ninyo ina sa inyo pamilya tungod sa iya kaugalingon nga talento kag sa iya abilidad sa pagdeal sa mga tao. Di ba la? Kadamo. O, sino nga sa matagas na nga sa syudad nga mga amo sinaahaw. Set ko lang abi nga example. Abi si Boy Abunda. O, si Boy Abunda. Sino si Boy Abunda? Ano si Boy Abunda? Ano siya subong? O, di ba la? Mga something, makadamo sa ila. Pero kung gusto man nila magpangabuhi, gusto nila magpangasawa, gusto nila magpamana, ara man, pwede man. Galing bilang iloy, sa nahambal na naton, hindi taya mabatas ang aton bata. Gusto lang ta magtalangison, ilabi na kun ang partner ta sa kabuhi, mamag-an sang kamot. When we say mamag-an sang kamot, galupad ang kamot, gatupa, no? Anong mabugat sang kamot ya? Ang mabugat sang kamot amaran. Hindi, joke lang. Hindi, kung sa tuod-tuod lang, bisan kabataan naton, hindi na gani naton dapat patupan, no? Pagpatupan sa aton kamot, bisan masiling kitang kinanglan disiplinahon. Hindi man nato malikawan bilang ginikanan kung kaisa nga gasobra na. Sa sobra-sobra na nga ginahimo sang aton kabataan kung nga kita nagagwa man ta sa aton panit bilang ginikanan, kay tao lang kita mo makagwa madula bala hindi ta na makontrol ang aton sa emosyon hindi ta na makontrol ang aton kaugalingon kag hindi ka na way kakabalo na kapadapat ka nagli sa imong kamot sa iya tao lamang kita pero kung mahimo pa lang naton nga makontrol ang tanan kag kung pwede pa lang nga ipaintindi naton sa aton anak kun ano ang naintindihan mo, paghangop mo nga maayo nga sala sa iya, himuon. Pero kung hindi, kag-ara na siya sa husto nga edad, wala na ta mahimo, di ba la? Wala na ta mahimo bilang ginikanan, basta sa ato nahimo naton ang tanan, na-explikar naton ang tanan, nga para sa aton maayo, kag kung hindi sila magkompormi, ila na ina. Nga sa diin, sa ulihi, kung matalupang dan nila, ma-experiensyahan nila, kag makita nila ang resulta ka magsiling, ay sala, gid ko. Insakto gali si nanay kag si tatay ko. Dida nila na magkitaan. Importante lang, Inday Beatrice, bisan amo sinang anak mo, kung may kahadlok siya sa Diyos. Nagatuo siya nga may Diyos ang kalibutan. Dira, taya, kag antes mo na istoryahon si Banaber mo, si banahon mo, ano pa ng term nila na namigid magpangamuyo ka. Magpangamuyo ka, kag kinahanglan, manabala. Totoo, gijaway ang pinaka-powerful, kag wala sa may makabulig, kundi ang prayer mo. Pangamuyo ka, kag isurrender mo sa iyang tanan, kag mangayo, kag gitsang guidance. Totoo, nakatingala ka lang kung anong gasulod sa pinsan mo kag mahambal mo. Nga sa din hindi mo maintindihan ang kaugalingon mo nga may self-control ka na. Nga mahimo mo ang pagpaubos. Mahimo mo ang paghangop. Mahimo mo ang pagbaton bisan sala na. Amo na siya. Wala sang imposible sa aton mahal nga Dios. Mama Beatrice or Nanay Beatrice. Pangamuyui ang bana mo. Pangamuyui ang anak mo. Nga kinahanglan palang gaunaton kay nga bunga siya sang inyo paghigong maanay. Kag hindi siya ya makahuluya, kundi siya mapabugal ninyo nga mag-asawa. Lipot na ako na lipot lawig na to kabay pa nga akon balaging patpat sa imo Inday Beatrice. Makahatag man sa imo sang ideya, makapasanag man sang imo pamensaron, kag magkapamensar ka nga ay amo ni guro himuon ko na
dapat kaga siyempre dugangan mo man ang pag-mold sa anak mo. Nga kinanglan buligan yang iya kaugalingon nga mangin maayo siya sa pananawan, sa panulukan sang iya amay, kay dako ina nga factor nga magabag-o ang pagtamod sang amay sa iya anak. Magkasiling siya, ay bisan amo ni galing bata ko, pero ano-ano man lang ang normal nga bata nga lalaki man, 'di ba? Ano-ano man lang ang bata nga normal nga babae man sa iya bugal or sa iya dungog nga ginahatag sa amon. Amo na siya mga amay kag iloy na. Ang aton mga anak dapat pa naton palanggaon, pero hindi dapat naton tulirahon ang sala nila nga ginapanghimo. Kinahanglan aton manipabatsyag sa ila nga sala ang ila ginahimo. Ipabatsyag man naton sa ila nga husto ang ila ginahimo. Nga kinahanglan man naton sila palanggaon kag buligan sa ila sini mga sitwasyon. Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Kung kamo man dira, may mga istorya sa inyo kabuhi na problema sa sulod sang aton sini panimalay. Relasyon sa mag-asawa, relasyon sa mga mag-ululutod, relasyon sa ginikanan sa kabataan, kabataan sa ginikanan, sa inyo dira palibot, or mga eksperyensya man ninyo. Nga nakahatag sa inyo sang leksyon kag inspirasyon or problema para sa inyo, yes, aring This Is My Life, pwede ninyo ina ma-share sa amon. Pwede ninyo mapadala diri kay basahon ni Tita Wilma on air. Tagaan naton personal naton nga opinion, aton man piece of advice, not necessarily nga amo gina perfect na no. Ang sa akon lang aton mapaathag kag mabinag-binag ang sitwasyon nga masanagan ang natungdan kag makahimo sang maayo nga desisyon para sa iya ginaangkon nga problema. Kay nga ang aton iya natungdan amo mismong nakahibalo sang tanan-tanan. Ang aton ginabanton lamang ang pagplastar nila sang ila sini problema. Di ba la? Ang mga nagapasalamat, thank you man sa inyo. Pwede nyo na mapadala diri sa This Is My Life, no? Sulat ninyo. This Is My Life, DYEZ Action Radio, Willrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede ninyo mahinagong inyo mga ngalan, inyo man address, di ba? Ay man natin sa Facebook page, Action Wilma Sugaton. Hindi gani sa aton personal account man, Wilma Andupina Sugaton, kay ara dira do halos nagapadala. So ginapasalamatan kag gina-appreciate gid ni Tita Wilma nga wala man ninyo ginadalo. Kay nga kadamo sa makarelate sa nagakatabo sa inyo kabuhi. Kadamo sa makarelate sa tag sa kahitabo sa aton kabuhi. Indi man palareho kay ang tanan naton nga sitwasyon nagaulo ang gid pero may diferensya gid. Di ba la? At least bisan paano magamit nga pala hinandigan sang iban paginaton nga mga kauturan. Okay? Mga reaction karon pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, Madam Yones, Tita Wilma, sa mga mga naka-live. Okay. Rochelle Fulgencio Susana mayong hapon. Nara sila salamat gida. Baby Gregorio Yulo, good afternoon. Tito yes mayong hapon man. Kag kay Jonalyn Remotigel. Jonalyn Remotigel. Silinya tita mayong hapon. Mangayo ko gali textmate. Lalaki lang tita pwede. Anak, kung mangayo ka textmate, sa itong text hotline ka mapadala, na? Oo, ginpadala mo diri ang imo sini nga cellphone number pero hindi ko niya mabasa on air. Na mas maayo nga sa text hotline ka mga textmate, wala ko na gina-honor ang sa itong FB Live. Kabay pa nga intindihan mo anak, ha? Okay, Annalyn Villa Esther Bat, hi Tito We, mayong hapon. Yes, salamat gid sa imo. Ara man nagaupod sa itong karon nga hapon. Ay, Miss Margie Haniva, na sa Haniva family dira. Mayong hapon kag salamat gid. Ready na? Hindi ko ka-mentionar. Ready na para karon, Je? Okay. Madeline Carisma, good afternoon. Salamat man sa imo.
Ara gali ikaw ha. Tita Wilma mayong hapon ari lang ko di naga-monitor sa imo. Always gid share sang program ta. Palihog na lang ko pitamyaw sa mga aksyonista. Sa mga aksyonista nga sang day Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Okay, si Ma'am Jinky Dial Lagdon, sang Phoenix, Arizona, Sir Noel Amar, Melili Oligo, madamo gina salamat Tita Liwat. Keep safe always, Tita We. We love you. Wow, sir, thank you so much. Salamat gid. Okay, yes kay Inday Alma, di na to kagina. Kita ko ni Inday Alma imong nag-pop up mo, no? Sorry gid kung wala ko masabat ang imo call kay naka-on board si Tita We. No, thank you gid. Happy Tuesday. Diin siya okay? Alma ni Tita We. Okay. Palabot na dun sa Ateneo Center. May sunog kuno sa may barangay Kumaliskis sa Don Salvador. Ongoing subong. Okay, pa-check na to ni na Ma'am Alma, no? Ma'am Alma, thank you gid sa imo sini concern. Okay, pa-check na to ni na sa Ateneo Center. Thank you gid. Okay, ara man si Christina Tabusares, mayong hapon. Salamat gid. Okay, enough lang nanay, abalikan ko lang karon liwat ang itong mga greetings. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa Wilma, good PM always gid ko gapamati sa imo programa. Ako gali si Chinelyn Lohero Umangayon or Umangayon from Kamalindaan, Kawayan. Hi and hello. Good afternoon. Thank you gid sa imo inday Janeline. Okay? Oo, dali lang kay mapasiplat ko ang pila lang bisan pila lang daho ay nga mga reactions or yes sa itong sinigin basa nga sulat. Good PM Tita Beatrice, obligasyon mo gid magpa-inchendi sa bana mo. Tanggap na sila subong nga tiyempo day. Dapat magpasalamat kamo kay kabalo siya mangita income nga makabulig sa inyo kag indi gid dapat pagsakiton kay indi ina maayo. Salamat gid. 1780 madamo gid nga salamat sa imo. Tawe, good PM. Kay Beatrice, obligasyon mo nga mahambalan ang bana mo kay hindi maayong ginahimo iya sa anak mo. Aba, to na ina sila subong. Ngayo lang ko. Ngayo lang ko. Girl nga friend. Okay. Pero maghalong-halong lang ha. Kamuna bahala mag-screen sa mga magsabat sang inyong ginapangayo nga text friend. Okay, sa mga interesado na nga girl, nga makig-friend sa iyari ang cellphone number 0920 394 4706. Again, 0920-394-4706. Gusto ko lang gali i-mention, mayari kita diri kaina. Mayari diri kita sa kaina nga nagapangayo textmate, galing ara siya sa FB Live naton. Dira yagin padala ang iya sininga cellphone number. Ting suggestion ko, sa ano ka mag-text sa itong text hotline kaya hindi ko di mabasa ang imo cellphone number. Dapat sa maagigid sa itong text hotline. Ha? Kaya ang inyo number nga ginagamit, ang SIM card nga ginagamit ninyo, amo inang ginagamit ko on air. Para likaw bala. Kabalo naman kamo apa mo. Kaya na, ako'y mahambal, tita, tani, batuno na siya sang amay niya, tita. Basi sa titawi amo pa sa uli titawi amo pa na ang makabulig sa ila. Yes, Jonaline, salamat gid. Please greet kay Mamang Helen dayo nga nagapatuyo samtang gapamutos lumpia. Kakay chay dating kag susing nga nagapamati gid sila sa imo, Tita Wilma. Okay, salamat gid kang mayo nga po. Si Inday Virgil Pinda. Okay, bisan medyo late ari kami gihapon malipayon sa gihapon sa pagpamati sa may tanghong mga programa. This is my life. Salamat. Please tamya ko lang beautiful kung kumari Emerlinda Zumbero nombre like you, di ba? And her family na sa may Talisay Tawe. Stay healthy lang. And God bless you always and your family. Likewise, Sir Lester Way, good afternoon. Salamat man. Tamyaw sa si Stephen Gansa Simbit. Dira sa Mayla, Carlota City. Kag sa iya asawa si Ma'am Ayesa May Katagi Benitez sa may Sumag National High School. Kag sa iya sini baby, dako na niguro si Aya Fire Benitez. Keep safe everyone. Sir, thank you so much na. Salamat gid. Okay, dali lang bala. Relax lang daanay kay mabasa na si Tita Wilma sang mga zodiac sign ninyo para sa Andon horoscope karon nga adlaw. Siyempre karon nga adlaw Webes, Abril 7, tuig 2022. Unahon neton ang zodiac sign nga Aries. Sa mga Aries dira, ang mga Aries amo ining mga natao iya Abril.
Marso 29 tubtob Abril 19. Sa mga Aries, pamati sa inyo horoscope, ha? Kinahanglan matun-an mo man ninyo ang paghatag sang importansya sa trabaho sang iban. Kinahanglan man. Kag buhin-buhini ng imo pagka ining pagkomento na ginakomentuhan mo kung anong ginahimo sang upod mo sa ila trabaho or sa inyo trabaho kag bisan sa inyo balay, ginabantayan mo ang ila sini ginaobra. Abihagan-hagan na inasuno sa imo zodiac sign. 9, 16, 20, kag 31 mga maswati nga numero. White is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes, Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, may negosyo ka. Kay suno sa imo zodiac sign, ang imo binta sa imo da negosyo, husto-hustuhan lang. Okay lang na, no? Kinahanglan mo man ang makig-ugyon sa imo pamilya. Nga agalain ka haw, pamo ka na bala. Ginakontra mo sila permi sa ilang mga opinion nila. At ipakig-ugyon ka man sa ila. Suno sa imo zodiac sign. Kag ang pagpaninguha, na Taurus, ang pagpaninguha, amo ang makahatag sa imo sang katawhay sa ulihi. Si Ace 1, Justin 9, kag 39 mga maswerte nga numero, dollar green is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, Baw, ang kakulang sang kapagsik, amo inang rason sa imo Gemini nga makasala ka sa imo obra o kung saan man nga bagay, na? Gani o si saon mo man sang maayo, antes ka maghatag importansya sa advice nga mabaton mo for today. Kag isa pagkid, hindi ka magpangako. Hindi ka magpangako kay sigurado nga hindi ina matuman. Maswati mo nga numero 15, 25, 37, kag 40. Tangerine is your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, agoy. Sorry, gida. At sa mga Cancerian nga may asawa or bana, may posibilidad nga magabaisay ka mo karon nga adlaw or sa magnubyahanay man o kung sa within your friends naman or sa mga kaupdanan nyo man sa trabaho, may posibilidad ang pagbaisay. Ariho. Kung anong nabatsyagan mo or anong panagupnop mo karon nga adlaw Cancer, pamatiiman kung anong nabatsyagan mo, kag amo inang dapat masundon suno sa imo zodiac sign. 8, 26, 28, kag 35 mga maswerte nga numero, aquamarine is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 23. Abi mo, suno sa imo zodiac sign, isa sa mga utod mo, kung may mga utod ka, isa sa mga utod mo o isa man sa inyo pamilya ang mabuligan mo. Baw kay nami lang, na? Kag sunda ang ginasugo sang balityagon mo. Likawan mo lang ang pakigchika-chika dira para mga hindi ka makaangkon problema. Kay basi bala away makakita. At focus ka na lang kung anong ginatrabaho mo dira Leo suno sa imo man nga zodiac sign. Jessie 8, 31, 40 kag 42 ang mga maswerte nga numero. Midnight blue is your lucky color. Okay. Ang mga Virgo naman. Ang mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 21, or Setyembre 23, sorry ha. Agosto 23, tubtub Setyembre 23. May pila ikaw dira ka mga upod. Ang upod mo sa within the family, sa trabaho mo, or sa mga ka-works mo man dira. Pila sina sa ila ang magapangita sang gapangita or gapangayo sang imo atensyon kag paghango. Makabayton man ikaw sulat o kung tawag halin sa imo isa ka abyan nga ato iya sa abroad. 9, 18, 41 kag 45 mga maswerte mo nga numero. Pink is your lucky color. Kuya Char Clipper, salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Okay, una pa lang inakabahin sa mga zodiac sign para sa ating horoscope. Relax, balik si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini. The Candidates Forum.
The Candidates Forum Hibaloon. Okay? Dali gid lang ha. Aba si Mama Ana, may ari di siya opinion. Maayo gid action Tita We nga advice. At least makabatsyag man. Ha? Makabatsyag man. Ang gapangayo advices. Yes, ma'am, correct gina. Na? Good afternoon, ma'am, from Barangay 21. Yes, sa mga taga Barangay 21 diri sa Bacolod, hi and hello. Salamat gid sa inyo, Barangay 21, Barangay 29. Especially kay Gina Macapas Cientos. Salamat gid yung hapon. Afternoon, Tito We. Tama gid na, bisan agi man or tumboy deserve man nga mga buhi nga normal. Basta sa maayo lang, kag wala sila sang ginatapakan nga tao. Right. Check to gina Christian Bea Dalisay. Agwi gida si Tita Wilma. Na? Good afternoon, da Wilma. Mamati lang kami di sa may takuling. Sa letter sender, prayer lang ang katapat sang bana mo. Istorya siya kada kaagahon nga tawhay ang pensarya. Isama na kapunto Inday Roslyn na salamat gid Inday Roslyn Buenaventura now dira sa mga taga-takuling mayong hapon lang da. Wow, Sir Lester Ray Benitez, salamat gid ha. Okay, kay Rico Febrio, salamat man sa mga heart nga ginasend mo. Amo gid batunon kun agi man or tumboy may balatyagon man na sila, correct pa mo kana bala check to gina iya kag kinahanglan niya aton man na sila nga respetuhon, di ba la? Aton na sila respetuhon, mamay na nung ginakadlawan mo si Tito Wilma, ikaw ha. Si Ma'am, pagidira, si Ma'am Virgie Olpinda, yes ma'am, good afternoon, salamat gid. Sexy, matahuman, inusan dalaga, kaguro, mamatahum kaginman siguro nga babae ay nga dalaga amo paano pa naluyag dito si sir sa imong ginpangasawa kabisan layo ang antad sang inyo mga pang-idaro. Na chika ka pa Tita Wilma, hinugay ka nila gani ha? Pabayin na da sila iya na. Hindi kay curious lang tabala. Gusto ko man mabatian nila mga love story na kung paano man sila nagasawahay. Kaya daw kay nami lang bala na makitaan mo ba nga ka mga malipayon sa ila tapos gina-share man nila ilang mga experiences sa ako bisan sa chat room lang, di ba? Bisan sa messenger lang nga gina-send nila ang ila sini. Wow, si Ma'am yan nami, si Ma'am Virgie nami gid mag-TikTok mo, gusto ko man mag-TikTok galing kay do kabudlay isang akon ihawak magkiay-kiay pa mo kana bulaw. Di ba la Marge? Ikaw Marge? Si Miss Marge Haniva, agaron, tani ba mag-TikTok? Kung maka-TikTok, maka-TikTok mo na si Tawi. Ayo! Hello, asiya Kim Eriman ba? Kahingagaw ka ba? Salamat gid wala. Mayong hapon lang daam. Wala gid ko nagpiyong kay basi matulugan pareho kahapon. Tayo may matulugan kani kabati sa imo sini nga horoscope, di ba? Ray Flores Barioga, good afternoon, mayong hapon ko natawi. Okay, salamat gid. Kag ara na okay. Kag ahay, wala na ta oras, relax na da. Balikan. Salamat gid sa inyo. Okay. Sa ito naman coffee break dugay-dugay ana. The Candidates Forum. The Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga Zodiac sign, Tita Wilma. Na? Ara, nakita sa Libra. Okay? Ang mga Libra, amo ining mga nataw Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Libra, ang inyo horoscope for today, nagasiling. Ang kapisan, amo inang nagadulot sang kahamungayaan. Di ba la? Ano man ang himuon, may kapuslanan gid ikaw nga anihon sa palaaboton. Kinahanglan mo lang konsentrasyon. Aba ginhimo mo pabinalay ba ang iya horoscope, ang horoscope sang Libra. Tikain saktugin man ang ang kapisan magadulot sang kabuganaan or kahamungayaan. Ano man ang imo himuon, may kapuslanan ikaw nga anihon. Kinahanglan mo lang konsentrasyon. Just in 9, 23, 25, kag 36 mga masuwerte nga numero Libra, sun yellow is your lucky color. Katuan na ito ng mga Scorpio. Yes, ang mga Scorpio ni tao Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, Scorpio, likawan mo anay ang imo mga friends. Ang imo mga friends nga mga garboso. May one will say garboso, mga palagasto bala, no? So no, sa imo horoscope likawan mo anay ina sila. Paamo ka na. Kag yes, ano pag yun, Tita Wilma? Tinguhaan mo, Scorpio, nga mangin malipayon ikaw sa pihak sang sitwasyon mo sa karon nga may gamay-gamay ka nga problema nga ginaangkon, gamay-gamay or jutay nga problema, hindi lang magdako, sulbara na ina nga daan samtang gamay pa. Mas wati mo nga mga numero 1, 23, 25, kag 39. Okay, sorry kids. Your lucky color is magenta. Ko breaking news. Okay, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman ay tao. Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Mga Sagittarian. Hindi pag ipamilit inang bagay nga mabudlay batunon sang kadamaan. Inang imo pagka-secretive, ginapangayo ina sang kahigayunan sa karon. Likawan mo lang nga mag-init ang ulo mo. Aba, paamo kay na bala, no? Likawan mo lang nga mag-init ang ulo mo karon nga adlaw. So, control yourself. 3, 7, 34, kag 41 mga maswati nga numero. Yellow is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn naman ay tao Disyembre 22, tubtob Enero 19. Mga Capricornian, abibala ninyo, isa kaleyo ang makahatag sa inyo sang kapagsikaron nga adlaw. Pero, isa naman ka Aries ang makahatag sang sakit sang ulo sa inyo. Ay nga horoscope po. Just 8, 31, 34, kag 42, mga masuwerte nga numero, indigo is your lucky color. Katuan na ito ng Aquarius. Ang Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, mga Aquarian, ang hindi mo pagkalipat sa pagpangamuyo sang masami, amo inang makadulot sa imo sang maayo nga kapalaran sa kabuhi. Kinahanglan mo subong, mabakod nga panindugan ay katahom. Masuwati mo naman nga mga numero 15, 22, 33, kag 41. Aquamarine is your lucky color. Kadtuan na ito ang mga Pisces. Yes, Pisces, ini mga Piscean nga ini, amo ining mga tao Pebrero 19, tubtob Marso 20. Okay. Mga Piscean, abi mo ang imo paglaom ara sa imo trabaho para nga mangin bugana ang imo kabuhi. Gani ati panon mo ina, proteksyonan mo sang maayo ang imo ginaangkon nga trabaho sa karon. Himuon mo gid ina. Kag yes, ari pagido,
likawan mo nga magbatsyag sang kahisa sa imong sigkapareho para ano? Para hindi mo ma-experiensyahan ang pag-antos. Ba? Pag-antos nga, kapag antos sa pero ano gani? Kapura pero sa kapigaduhon amo na lang na in short Tita Wilma, kag likawan mo man ang mga wala pulos nga istorya, likawan mo ang chismis para hindi ka makaangkon sang problema sa ulihi, ha? Okay, yes Tita We. Okay, maswati mo nga mga numero 736 40 kag 42. Your lucky color is lavender. Nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon niya nga adlaw. Huwebes, Abril 7, tuig 2021. Bao, impunto les 3, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat, kid, sa pagupod sa pagpangamuyo sa 3 o'clock prayer naton. Every afternoon, indigenous sir, ara siya, salamat kid maayong hapon kay Sir Eddie Lau, sila ni Nanay Isabel sang Victorias. Nagaupod man sa angton karon iya nga hapon. Te salamat gid na wala na si Tita Wilma iya sang panahon. Kita man magapaalam sa angton sini pagpangalagad. Kag syempre ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo sa sini nga hapon. Halin sa Ecclesiastes chapter 9 verse 7. Go, eat your food with gladness and drink your wine with a joyful heart, for God has already approved what you do. I can't say goodbye. Sa liwat, mayong hapon, standby na sa matahong mga drama, mensahe sing paghigo. You're such a Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. one meant to be forever.